Ginpabombo sa mga pumuluyo sa Zone 1B, Barangay San Juan, Molo, Iloilo City ang tatlo na kadlaw nga gahod sang sound system sa ilang nga barangay. Suno sa mga pumuluyo sang Barangay San Juan, nagpahayag ang mga ini nga tumanggid kagahod ang sound system nga halos nagatay og na ang ilang dingding sa kabaskog sa music. Sa interview naman sa Bomba Radio kay punong barangay Jose Martin Maloto, iyagin pahayag nga natural lang sa mga pumuluyo nga magsaulog kag maggahod gid man sa ila barangay bangod madamo sa mga events sa bunga Pasko kag nagapaabot ang bagong tuig. Suno pa kay Maloto nagalabay anay sa barangay ang mga proposed activities antes ini nga mapatuman kag nagadugay ang ilang nga programa sang 3 tubtub 4 kadlaw. Naibaloan nga nag-umpisa ang ilang mga programa sang nagligad nga Disyembre 22. Suno pa sa iya nga nahangpan Manila nga luyag man magpahuway sa mga may obra. Apang suno sa iya hindi man pwede nga maguntat ini nga mga programa. Panugyan man ni punong barangay Maloto nga kuntani sa ila lang anay magkadto ang mga tagreklamo agod nga masolbar ini sa ila barangay kag mahatagan sa nagakaigo nga mga tikang bangod handa man ang ilang barangay sa pagpamati. Ako kung nagareklamo maging sa dara ng mga gawo na natural na kay every year sa ulog ang mga pumuluyod dura sa Wanbi. Ang ako lang niya kung may reklamo sa kadto sa barangay nga ginapalambutan niya sa radyo. Ang barangay open para ma-storyan.